May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang nga napulo ka mga balita sa Isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Hagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Negros Occidental nalakip sa listahan sa pag-asa sa mga lugar nga apektado sa pagmalasang duta. Lalaki nga bag-ugwa sa presuhan, patay sa pagpaniro. Commercial establishments ginmaduan nga magbaton sa gihapon sa PWD-ID samtang ginaproseso pa ang pag-recall sini. 13 tanan ka mga balay na sunog sa Barangay 2 sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, may sementado na nga dalan halin sa kapestuhan pagkadto sa ibang pagidya mga mountain resort sa Kabatangan sa Talisay City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, si 62 ka bag-ong buto nga Oliver Ridley Sea Turtles ang ginrelease kaina sang aga sa baybayon sang Sipalay City. Ang mga bag-ong buto nga pawikan ang gikan mismo sa nest o kunpugad gayara lamang nahamtang sa Poblacion Beach nga adlaw-adlaw ginasayuhan sa mga beach goers sandig sa post ng Sipalay LGU. Gin-document ini isang bantay dagat team nga ginapamunuan ni Edsel Toledo. Kag tigayon nga na-release ang mga bag-ong buto nga pawikan las 8 kaina sang aga. May 16 ka iban pa nga itlog sang pawikan ang nakitaan sa among nga nest. Ang pugad ang na-document na sadto pang December 17 sang nagligad nga tuig. Matapos nga makitaan sa mga beach goers man ang pagpangitlog sang Olive Ridley Sea Turtle. Isa ini sa duha ka mga nest sa Poblacion Beach nga ginamonitor sang syudad sunod sa post. Padayon ang kampanya sang bantay dagat sa pagpangapin sa mga pawikan. Ginahaylo ang publiko nga kung may makita nga nagadisturbo sa pugad, gilayon nga magpakig-angot sa bantay dagat sa 0921-528-6669. Sa number 9, 15 milyones pesos ang ginpain nga puno sa syudad para sa Reclamation Project Master Plan sa Bacolod. Sa sunod sa 3 tub-tub 4 ka bulan, ginalauman ni Mayor Alvin Benitez ang master plan para sa tanan nga mga reclamation project sa baybay nga nasakpan sa Bacolod. Ang syudad ang nagpain na sang 15 milyones pesos nga pondo para sa himuon nga reclamation project master plan. Lunes, sa ginmando sang alkalde ang moratorium para sa tanan nga mga ongoing application para sa ginaplano nga reclamation projects. Tuyo sang alkalde nga paagi sa master plan, mapatpat ang mga lugar nga pwede sa reclamation project kag kun ano nga development project ang nagakaangay sa amo nga lugar. Sa number 8, 20% sa mga barangay sa syudad sa Bacolod ang wala mahatagan sang garbage fee share bangod wala maka-liquidate. May 50% share ang kada barangay gikan sa garbage fee collection sang Bacolod LGU. Ugaling tubtub karon may 20% gihapon sa mga kabarangayan ang wala natagaan sang share. Ginpahayag ni Department of Public Services OIC Maria Fe Tres Puentes, may barangay nga magluwas wala makasubmit sang ila program of works para sa environmental and sanitation program, wala man sila maka-liquidate sa na-release nga pondo gikan sa solid waste management program. Humalin sang 2015, padayon ang pag-release ng syudad sang pondo sa kapin 80% na sa mga kabarangayan. Sang Enero, may 11 million pesos ang ulihi nga na-release nga pondo sa Barangay Villamonte kag Barangay Bata para sa ila separado nga solid waste management projects. Ginalauman sang pamunuan sang DPS nga sa bulig sang kabarangayan mapasanyog pa ang waste collection kag mitigation program. Wala mahatagan because wala sila siguro nag-submit sa ilang program of works. Or possibly, basi may mga unliquidated sila. So, isa ka guideline sini, nga gina-stricto namon, nga kung mga may unliquidated garbage fee share ka, nga gin-release previews, nga wala mo maliquidate, hindi ka gidya ka process, hindi ka gidya ka avail. Sa number 7,
13 kasunog ang nagluntad sa Puro Kagaykay sa Barangay 2 sa Bacolod sa inigid lamang nga hapon. 11 ka mga balay ang totally damaged kag duha ang partially damaged. 13 tanan ka mga pamilya ang nahalitan sa nagluntad nga sunog sa San Juan Street, Puro Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City, pasado launa kainasang hapon. Nagsugod ang kalayo sa balay sa isa kaging kilala kay Nerehenia Jimenez. Nagdangat sa 1.5 billion pesos ang balor sa kahalitan sang sunog. Wala naman sa maging report nga nasamaran sa amo nga insidente. Parahin pa sa karon ng investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa Bacolod kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 6, lalaki pilason matapos nga ginlabo sang 84 anyos nga lolo. Ginlabo sang 84 anyos nga ginkilala kay Lolo Amping ang isa ka persona nga tuman kahubog sa sitio Pulunggon, Barangay P. Zamora, Gihulngan City, Negros Oriental, Lunes sang hapon. Ang biktima ginkilala kay alias Laguer, amo ang nag-atake sa senior citizen kag nagsumbag sa iya. Gani napilitan ang 84 anyos nga kuhaw na ginataklo sini nga espading kag labuon ng biktima nga nag-agom sang pila sa nagkalain-lain nga parte sang iya nga lawas. Gin-detain ang 84 anyos nga lolo pero gin-release matapos ang reglementary period. Sa number 5, lalaki nga bagugid lang nakagwa sa presuhan, patay sa pagpaniro. Patay 48 anyos nga si Ben-Hur Libre Sr. sa natabo nga pagpaniro sa Barangay Luok, Banwa sa Calatrava, Martes ang hapon. Sunod siya kay Police Major Ronald Santillan, hepe sa Calatrava PNP. Sa Biyernes kid lamang nga adlaw, Pebrero 2 sa nakagwa sa presuhan si Libre matapos nagpiyansa sa iya kaso nga frustrated murder. Tungod naging suspect man ini sa kaso nga pagpaniro sadtong bulan sang Enero. Nagwa man sa investigasyon sa PNP nga nagparking lang kuntani sa iyang motor ang biktima sa ginali na lang agin palapitan sa suspect kagin tiro. Isa lang kalupok sa pusil ang nabatian sa mga saksi nga nakakita sa gunman nga nagaangka sa motorsiklo kag nagpalagyo. Ginausisa sa PNP kung may kahilabtanan sa iyang kaso ang pagpatay sa biktima. Sa number 4, 11 ka mga kumpanya ang nagpakita sa interes para sa Negros Occidental Bulk Water Supply Project. Kainasang aga ginpatigayon sa Social Hall sa Provincial Capital ang pre-bid conference kung sa diin ginpatpat ang mga requirements kag qualification para sa magabid sa 1.2 billion peso project nga ang tuyo magasabat sa problema sa kakulang sa water supply. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang 11 ka kumpanya ang nagbakal sa bidding documents nga nagabili 150,000 pesos kag nagalakip sang Manila Water Philippine Ventures Incorporated, Balibago Water Works System Incorporated, First Balfour Incorporated, Prime Water Resources Incorporated, BW Water Inc., Aboitiz Infra Capital Incorporated, Prime Water Infrastructure Corporation, Macro Asia Properties Development Corporation, Maynilad Water Services Incorporated, San Miguel Holdings Corporation, kag ME Sikata Construction Incorporated. Isa sa mga requirements amo nga dapat ang proponent nakapatuman naman sang kasubo nga proyekto nga tigayon nakaproduce sang hindi magdubo sa 20 million liters per day. Suno kay Lacson, kung sinugid ang maga-drop sang bid mismo sa natalana nga bidding sa Hunyo ang magapatod sang tanan. Ang service coverage area sang proyekto nagalakip sang Bacolod City, Ibi Magalona, Manapla, Silay City, Talisay City, kag Victoria City. In fact, I asked our partners sa PPP Center, based on his experience, can you tell whether the interest of our prospective bidders is solid? And he said yes, because they really ask very intelligent questions. No? So we're positive right now, no? That the day of reckoning really is the day they drop the bid. And so I hope that issues that were on their mind were clarified. But of course, we're always open, no?
to hear them out. No? Sa number 3, mga commercial establishment sa Bacolod City ginpahanumdum nga batunon sa gihapon ng mga PWD IDs samtang nagapatigayon pa sa pag-recall sini. Sa Lunes, magasugod ang DSSD Person with Disability Affairs Office sa pag-issue ng temporary certification kabaylo sa iga-surrender nga PWD ID. Ini kasunod man sa pag-recall ni Mayor Abdi Benitez sa mga PWD ID sa gin-issue sa Bacolod LGU. Agud nga ini ang mailisan kag bubutangan sa QR codes para hindi madali nga mapeke. Pero may mga nagareklamo nga o kung may mga reklamo na nga nabato nagkatapos sa City Mayor's Office gikan sa mga PWD ID holders bagod may mga commercial establishment nga wala na naga-honor sa ilang IDs para maka-avail sa discount. Ginsiling ni Secretary to the Mayor, Attorney Carol Joseph Chu, sarang pa nga magamit ang daan nga mga PWD ID tubtub Pebrero 29. Gani nagapahanumdum sila sa mga commercial establishments nga dapat kilalahon ang mga PWD IDs pati na ang mga na-issue nga mga temporary certificates. Ang DSSD magatala na sang satellite office sa SM City kag Ayala Malls Capital Central. Pwede maka-register online kag magpatigayon man sang DSSD sang house visit para sa mga PWD beneficiaries nga bedridden para sa issuance sa bag-o nga ID cards. Kaya ang nga process is also one way na ma-validate again ang pagkuha sa PWD sa mga kauturan na sakto gina nagkakasunod sa layi sa iya implementing rules and regulation kay sa guidelines na gin-issue sa DOH kung sino ang ma-classify na PWD. Pending sa process of recall, anong reminders, no? Especially sa mga commercial establishments natin. Ginaayok na mo no commercial establishment na magsunod kita sa layi, magsunod kita sa patakaran na ginhatag sa aton nga parte sa pag-recognize ang PWD IDs ihatag nato ng ila 20% discount no ihatag ta sina kay base masupak nato ng layi kung hindi ka pa nakatag. Sa number 2, ₱600,000 pesos ang balayran sa Metro Towing Services sa Bacolod antes pa man liwat maka-operate sa syudad. May report si Nico Delfin. Humalin sang Enero wala na gintugutan ang pag-operate sang Metro Towing Services samtang wala pa mahatagan sang accreditation sang konseho. Nagligad lang nga Disyembre 31 sang nag-expire ang ila accreditation. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga hasta karon wala man mabayaran sang towing service ang syudad para sa income share nga nakasaad sa kasugtanan. Iniman ang isa sa mga kabangdanan nga pending tubtub karon ang paghatag sang pahanugot sang Bacolod LGU para sa ilaliwat nga pag-operate. May kinahanglan ta i-rectify sa MOA. Dapat ko na ano to ang ano ko na gani instead na net dapat sa gross na lang para wala wala na gray area kay ti kun net karon tanan ipang charge mo to ti gagawin kun per debit karon. Pero sa clamping wala sila gasukot, di ba? May resibo siya sa clamping pero ibalik yata gina nila sa tesoreria. Di paano na mabalaan? May ang towing kag clamping may resibo sila. Sa records ng City Treasurer's Office, natigayo na nga nakabayad sang 200,000 pesos nga income share ang towing service para sa 25% share gikan sa collection fee para sa towing. May 600,000 pesos pa nga balayran sa syudad ang towing service gikan sa collection fee para sa clamping operation. Nakasaad sa ordinansa nga ang katapo sa Bacolod Traffic Authority Office amulang ang sarang magpatuman sang clamping operation sa syudad. Ginsiling ni Bitaw Head Patrick Lacson nga sa karon nagapadayon sila nga nagapatuman sang towing kag clamping operation samtang suspended ang towing service. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ang Negros Occidental ang nadala sa listahan sa pag-asa sa mga lugar na may potensyal na maka-eksperyensya sang drought humalin sa bulan sa Pebrero tubtub Mayo. Sunod sa pag-asa, ang drought nagakasayuran sang 3 kasunod-sunod na bulan nga below normal ang rainfall condition o kung masobra sa 60% ang pagnubo sang pag-ulan gikan sa average nga rainfall. Sa report sang Office of the Provincial Agriculturist, may 7 ka mga banwa kang syudad ang nag-report sang kahalitan sa dry spell.
Inigalakip sa pila ka mga barangay sa Binalbagan, Moises Padilla, Hinubaan, Sipalay, Himamaylan, Isabela kag Kawayan. 12.8 million pesos ang na-report nga danyo sa mga humayan. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, iyan na nga natagaan sa instruction si Provincial Administrator Refrando Diaz nga mapagitaan sa pondo para makahatag sa bulig sa mga apektado nga mga mangunguma. Magasapol pa si Lacson sa Office of the Provincial Agriculturist agud tumapatpat ang mga parameters o kung maging balansehan kung sino ang mga qualified nga makabaton sa assistance. Wala inilabot sa mahimo assistance nga mabaton sa mga farmers nga mayara sa mga insurance. Hindi malayo sunod sa kay Lacson nga mahimo madugangan pagid ang mga maapektuhan nga mga mangunguma. In fact, I've already given instructions to Attorney Ray Diaz, our provincial administrator, to find out where we can source fund, and he said there is. So we will be sitting down with our provincial agriculture office to set the parameters on who is qualified to receive assistance from the provincial government. Sa Good Vibes, sa mga nagaplano maglagaw sa sininga long weekend, may sementado na nga dalan halin sa kampestuhan padulong sa mga resorts sa Kabatangan sa Talisay City. May report si Romeo Subalo. Kung sa tuanay, kinahanglan pa maglabay sa Barangay Concepcion sa Talisay City para magkanto sa mga mountain resorts sa may Barangay Kabatangan sa Talisay City. Subong hindi na kinahanglan. Kay man, may sementado kag mas mahapos na nga dalan pasaka didto. Kung gikan ka sa east portion sa Bacolod City, mga 30 to 45 minutes makalabot ka na didto sa ibabaw. Kung gikan sa Bacolod, maagi ka lang via Barangay Granada pasaka sa Barangay Alangilan, sa dalan pa kadto mismo sa kampestuhan man nga resort. Pero antes ka makalabot sa kampestuhan, may bangga pa wala. May mga pulo lang ka metros nga duta, masunod sina ang sementado na nga dalan. Mga isa lang ka kilometro, malabot mo nang ining malatagaytay nga resort nga Almadria Highland Resort. May Benguet Pine Trees, may swimming pool, kag may views ang kabukiran sa palibot. Sa unahan sini, amo na ang Silom Cafe. Ngayara man overlooking sa kabukiran kag matugnaw ang weather, kape kag food trip pwede diri. Kag ang Guerrero Farm, may pool, may restaurant, may garden kag may slip and slide kun weekends pareho sini. Mas mahapos na kagbadasig ang pagbiyahe kung luyag nyo i-explore ang ini nga nabukid nga parte sang Talisay City. Barb, ang Barangay Kabatangan, isa sa mga mountainous, mga nataasan niya nga portion sa Talisay City. Katahom na sa weather, katugnaw. Kapudlay, galit din kong sementado. May kinunog ilagawan, ilagawan na. Gahapos ang pagkanto dito. Hindi gahapos, man na pagwaldas na paglagaw. Pero it brings gidyaming isang pagsanyog sa isa ka. Correct. Sadya na nga memories, Barb, paglagaw. Kagawin ito mga balita sa Negro Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.